Mayong hapon sa inyong mga kaabyanan kag mga utod ko kay Ginoong Hesukristo. Sa subong nga hapon amo ang adlaw nga adlaw sang Domingo petsa 10 sa bulan sang Setyembre sa tuig 2023. Sa subong adlaw amo nga ang ika-23 nga Domingo sang ordinaryo nga panahon sa kalendaryo liturhiko sang aton simbahan. Kag yari kita subong sa inyo mga kaabyanan sa sa talakay naman naton sang katisismo sa subong nga hapon. Kung inyo makita basi natingala kamo dira mga kaabyanan no nga nagbag-o ang aton nga live streaming kay because nga napinsaran ko nga usaron ining live streaming nga app no sa browser lang ini siya mo na siya ginatawag nga StreamYard. So kalabanan subong naga-usar naman ini no kag inyo dira makita ang sa avatar ang si Ginoong Hesus bilang hari sang kalibutan no or sa English pa Christ the King of Universe no? So gani ginatamyaw tagid kamo sang maayong hapon no sa nagalantaw diri sa aton page ang sa Facebook ang Pulong San Dios / Hiligaynon Catholic Bible Reading kag iniman ang iga-post ko pagkatapos ni sang aton nga live dito sa aton nga YouTube channel ang Hiligaynon Catholic Bible Reading. Dali lang gid mga kabiyanan ha kay i-check ko anay ang output sa aton nga audio diri uh, sa aton nga Facebook nga dahil lang gid dahil lang gid mga kabiyanan kay i-check ko anay ang output sa audio diri sa sa aton nga Facebook nga dahil lang gid okay mga kabiyanan okay man ang aton nga audio output sa aton live streaming kag okay naman kag subong no ginatamyaw gid nakon kamo nga mga kabiyanan ko nga mga utod ko kay Ginoong Hesukristo no sa mga taga aton nga mga nagalantaw kag nagapamati diri sa aton nga live streaming diri sa aton nga magamay nga ministeryo diri sa social media no ginatamyaw ko gid no kamo dira mga kabiyanan ka mga utod ko kay Ginoong Hesukristo sa aton mga kauturan labi na gid diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo amo man sa probinsya sang Guimaras sa probinsya sang Capiz kag sa syudad sang Rojas nga nagapamati gid dira sa aton mga kauturan kag dira man sa probinsya sang Antique kag sa banwa sang San Jose de Buenavista kag amo man sa mga utod naton dira sa banwa sang Kalibo kag sa pilog nga probinsya sang Aklan. Dahil lang gid mga kaabyanan.
Okay mga kabyanan, aton man nga gina-welcome mga aton mga kauturan dira sa siyudad sang Bacolod kag sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Amo man sa aton mga kabyanan dira sa probinsya sang South Cotabato, sa siyudad sang Coronadal, kag sa probinsya man sang Sultan Kudarat nga nagalantaw kag nagapamati man diri sa aton live streaming sa subong nga adlaw kag sa nagalantaw man sa aton mga videos diri sa aton nga magamay nga ministeryo. Kag ginatamyaw ko man ang mga kauturan naton sa bilog nga kalibutan nga mga Ilonggo kag man diri sa bilog nga Pilipinas, no? Nga nagapamati kag nagalantaw sa aton live streaming. No? Hindi na naton pagpadugayon pa mga kabyanan, kag ako ang inyo alagad, ako si admin ninyo. No? Gani sugodan naton ini sa isa ka pangamuyo. Pangamuyo sa Espiritu Santo. Sa ngalan sang Amay, sa Anak kag sa Espiritu Santo. Amen. Karika o Espiritu Santo, pagpuna ang mga tagipusoon sa mga nagatuo sa imo. Pagpadabdaba sa ila ang kalayo sang imo balaan nga paghigugma. Ipadala ang imo espiritu kag sa ila matuga kag magpanibag-o mo ang nawong sang kalibutan. Mga muyo kita. O Dios, sa kasanag sang Espiritu Santo, kintudloan nimo ang mga tagipusoon sa mga nagatuo. Itugot mo nga paagi man sa Espiritu Santo, akon man higugmaon ang maayo pagmatarong. Pagmalipay sa iya mga paghikot, nga nagahatag sang kalinong sa amon kaugalingon, paagi sa kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. So, amoy ito nga itong pangamuyo mga kabyanan, kag dahil langgit kay i-upload ta anay ang aton nga file sa aton subong pati system. Dahil langgit mga kabyanan na
Okay mga kabyanan, yari na kita sa Kapitulo 2, no? Sa part 3 na kita. Sa Kapitulo 2 ang nagatuo ako sa atong pagtalakay, no, sa atong katekismo. Pag muman nyara man kita sa ikaduha pa nga bahin sang nagatuo ako, no? So ato na nga talakayon ini subong mga kabyanan. Pagyara naman kita subong sa ika-40 nga pamangkot kung ano ang kunsayuron ang inkarnasyon. Inkarnasyon o kung sa English mga kabyanan, natawag man ini siya nga incarnation, no? Hindi reincarnation ha, kundi nga inkarnasyon, no? Incarnation. So ginahambal nga ang inkarnasyon nagakahulugan nga Dios ang Dios nga anak nagsuklob sang tawhanon nga kinaugali, no? So ina makita naton sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 1 bersikulo 14. Kag ang ginahambal diri nga ang pulong ng intawo kanagpuyo sa tunga naton. Nakita naton ang iya himaya nga puno sang grasya kag kamatuoran. Ini amo ang himaya nga nabato niya subong bugtong nga anak sang amay. Subot silingon mga kabyanan, ang ginatumod diri sa aton nga topiko manggihapon sa subong part 3 diri no sa aton nga pagtalakay si Ginoong Heso Kristo man ini gyapon si Ginoong Hesus, no? Kag nagasiling no sa ebanghelyo nga ni San Juan nga ang pulong which is ang aton Ginoong Hesukristo nangintawo siya kanag puyo sa aton tunga, no? Kung sa English pa ni nga translation yan ni ginatawag ni siya nga the word was made flesh and dwelt among us, no? Nangin tawo siya o kung sa aton pa nga nangin literal nangin karne siya, no? Nagsuklob siya sang sang isa ka kinaugali nga karne, no? Kay kita nga mga tao we are flesh on mga karne kita, no? So amo man ang Ginoong Hesukristo o kung ang atong Ginoong Hesus ano man siya nangin karne man siya. So amo na nga nangin tawo siya. Dagdira siling nga ginahambal nga dira nagali ang tawag nga tinaga nga incarnation, no? Kay paminsaron nyo siya Diyos siya halin siya sa Diyos nga Amay, no? Kag siyempre kay halin siya sa Diyos nga Amay, isa man siya ka Diyos, no? Kag Apolo pasensya gid kamo mga kabyanan na kay siyempre nagabantay pa ako sang tiyangge kay akon na Iloy naglakat abi. So mo man ang akon mga kauturan so ako lang abi diri isa sa balay namon. So balik kita sa aton nga ginaano. So gihambal ko na no suno sa ginatundo sa simbahan kag aton man ini makita ano sa Credo Niceno Constantinopolitano
nga ang aton Ginoong Hesus naghalin siya sa Amay, no? Gikan siya sa Amay. But silingon kay ang Amay Diyos, but silingon kag si Ginoong Hesus naghalin sa Amay o gikan sa Amay, isa man siya ka Diyos, no? Galing kay bangod nga ginpadala siya sang Amay, nagsulob siya o kung nagsuklob siya sang giyatawag nga tawhanon nga kinaugali kag amo na nga anangin tawo siya kag nagpuyo sa tunga naton, no? Kag si Ginoong Hesus sa mga nagliligad man naton nga mga pagtalakay mga kaabyanan, si Ginoong Hesus ginasiling nga amo siya ang pulong o kun ang katumanan sang tanan nga ginhambal kag ginpamulong sang Ginoo halin pa sang suguran, which is nga amo ang pagtuga sang kalibutan, no? So masunod mga kaabyanan, pila bala ang kinaugali o kung naturalesa ni Hesukristo, no? So gamay lang ini nga refresher, no, sa 41 nga pamangkot kag ginahambal diri nga si Hesukristo may duha ka kinaugali. Amo ni siya ang Dios nun kag ang tawhanon. Okay? Amo na. Sunod, sa 42 ka pamangkot, isa lamang bala ang persona ni Hesukristo? Ang pamangkot dira, oo, isa lamang ang persona ni Hesukristo, ang persona sang Dios nga anak. So gamay lang nga review mga kabyanan, ang persona sang aton Ginoong Hesus isa lamang. Kag ina siya amo ang Dios nga anak. Amo na siya. Kay ti ang barko may ara kita sang isa ka Dios pero may tatlo ka persona, no? Ang Diyos nga Amay, silingon ang Amay gid nga makagagahom ang nagtugas sang kalibutan. Ikaduha amo ang Diyos nga anak, amo si Ginoong Hesus, no? Nga nagluwas sang kalibutan. Kag ang ikatatlo amo ang Diyos Espiritu Santo nga amo ang nagapakabalaan sang tanan. So amo na siya mga kabyanan. Gamay lang ang recap sang Santissima Trinidad, no? Kag sa 43 ka pamangkot nga nahimo nga tawo ang anak sang Dios nga Amay, no? Ang sabat is ang Dios nga anak nahimo nga tawo sa pagtubos sa aton sa sala kag impyerno ug sa pagtudlo sa aton sang alagyan palangit. Mga kabyanan, ang si Ginoong Hesus, no, ang Dios nga anak mo na nga patuhuyan sang sina nga sabat nga aton Ginoong Hesus nahimo siya nga tawo tungod nga may misyon di sa kalibutan. Kag anong iya misyon, no? Misyon niya nga tubuson ang tanan nga tawo gikan sa sala kag agod nga mapahilayo kita sa impyerno. Kay mga kabyanan, bangod ang tawo makasasala, no? Kung napatay kita, kagyara kita sa ginatawag nga kasalanan, laban-laban gid, no? Makadto gid kita sa impyerno, no? Kay didto sa langit wala to ya ginabaton bisan may ara ka pa sang mansa, no? Dapat magsulod ka to sa langit, no? Inang kuan gid, inang matinlo gid, no? Wala ka sang tawag daw sa Tagalog pa, wala ka sang bahid sang kasalanan, no? So muna gani nga mayara kita sang tawag nga sakramento sang pagkumpisar. Kung sa diin pwede kita kapalapit, no, sa pare kay sa paagi sa pare, no? Kaya ang mga pare, mga kabyanan, muna sila ang mga ministro, muna sila ang uh, mga gintugyanan
sang gahom, no, sa pagpakaon sa aton nga mga tumuluo sang pulong sang Ginoo, no. Ag therefore kay antes magbalik ang aton nga Ginoong Hesus sa langit sang iya nga sang iya nga kayab, naghambal na siya daan nga sa iya mga apostoles nga mm, magkadto sila sa bilog nga kalibutan, pagbendisyonan nila ang tanan nga katawhan sa ngalan sang Amay, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. So amo na ang isa sa mga ah pag isa pagid no sa blaan nga kasulatan ginahambal nga wala ninyo ginapatawad ang mga nakasala sa inyo, wala man ginapatawad ang inyong mga kasalanan. Pero kung ginapatawad ninyo ang mga nakasala sa inyo, pinapatawad man ang mga sala nga inyo nahimo sang ako na didto sa langit sa akon nga Amay amo nang hambal sa akon Ginoong Kristo. Kag ginahambal dira ano sa sabat nga sa pagtudlo sa aton sang alagyan palangit kay kay mga kauturan kay mga utod ko ang aton lamang Ginoong Kristo amo lang ang alagyan nga makapadulong kita sa langit, no? Hindi na siya literal nga muna siyang aton latayan. Hindi. Kung silingon, sina mga kabyanan nga sundo naton kung ano ang iya nga ginatudlo kag kung ano ang ginatudlo sang iya simbahan kag ang isa pa gid is inang ilugo naton siya, sundo naton siya. Kung anong iya nangin kabuhi sang una, sundo naton siya. Kung anong iya approach, no? Anong iya panghimo diri sa kalibutan. Halimbawa sini, halimbawa bisako no. Naga nagatudlo ako sa inyo sang katisismo pag kung kaisa no, kung may time muna nagabasa ko sa inyo sang balaang kasulatan which is nga aton man nga nasugutan na sa naligad pa nga Miyerkules, no. Amo man ina ang ginhimo ni Ginoong Hesus, no. Nagpangwali siya, nagpanglakaton siya, naghambal siya sa mga palanggiran hanungod sa ginharian sang Ginoo, no? Nga magaabot diri sa aton, no. Amo na ang iyang mga ginpanghimo, hindi lang nangwali siya kundi nang pangayo pa siya sa mga masakit, nagpanabog man na siya sa mga yawa, nagpakaon siya sa mga ginagutom, no. Kung kadumdum ka mo nga ginpakaon niya ang 5,000, no, kung ano ka mo sa sa misa nagapamati ka mo sang ebanghelyo pinpakaon sa aton Ginoong Hesus ang 5,000 nga mga tawo. Muna nga siya lamang ang aton nga tulokon, no, bilang ehemplo sa aton nga pagtuo nga Katoliko, wala na sang iban. Pagamo man ang ginhimo sina sa mga santos naton nga tungod sang ilang paghigugma sa mahal nga Dios ginsunod gid nila tubtob sa katapusan, tubtob nga sila ang ginmartir, ang iban napatay bangod man sa balatian, pero ginsunod nila gihapon kung ano ang kabubuton niya, no. So amo na abot silingon mga kabyanan sang ika 43 nga pamangkot kag ang sabat. Pagkaroon nato na nga ikuanon ang inkarnasyon suno sa ginatudlo sang simbahan, no. So ang inkarnasyon buot silingon niya sini nagapatuhoy ini siya sa madalom nga misteryo kag realidad sang Dios nga nangintawo sa persona ni Jesucristo. Ti silingon mga kabyanan ini siya isa ini siya ka madalom nga misteryo, no, nga masiling naton hindi mo ini siya masiling nga basta-basta mo lang ma-explain, ma-explicar. Siguro
Maexplikar mo ini siguro sa ginatawag nga sa plain lang o kung meaning lang, tagaan mo na siya sa meaning. But kung ano gid ang iya unod, kung ano gid ang matuod niya nga unod, ang hindi mo matungkad gid kay because nga madalom. Kag matungkad mo lamang ini kung ikaw ang may pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, kung sa kay Ginoong Hesus, no? Kag may mga punto kita dire, no? Gani nga ang katisismo sang Iglesia Katolika nagatudlo nga inkarnasyon amo ang sentro nga hitabo sa kasaysayan sang tawo. Kung sa diin ang walay katapusan nga anak sang Dios nagsuklob sang tawhan nga kinaugali kag nangin matuod nga Dios kag matuod nga tawo. So diri na mahambal ko sa inyo nga si Ginoong Hesus natabo sa iya ang tawag nga hypostatic union, no? Kay siya isa ka persona nga kung sa diin matuod siya nga Dios kag matuod man siya nga tawo, no? Kag ang aton man katisismo, ang aton simbahan nagatudlo nga amo ini ang the center of event in the history of man, no? Amo ni siyang sentro nga hitabo sa kasaysayan sang tawo tumalagsahon ini, no? Wala sang tawo nga nag nga maka-eksplikar sini kung nga ang isa ka persona kailan gid mga kabyanan na okay, balik kita mga kabyanan na so siling ko na wala gid sa kasaysayan sang tawo, no? Wala gid sang natabo makaangay sa natabo sa aton Ginoong Hesukristo, no? Nga kung sa diin nag nagkari diri siya sa kalibutan sa persona nga isa siya ka matuod nga Dios kag matuod nga tawo, no? Kag ini ang tawag nga hypostatic union. Kag amo ini ang tawag nga masiling taman nga ini ang matawag nga ang putok-putokan sa kasaysayan sa tawo. Kay because nga bangod sa sobra-sobra o kung sa nag-alalapaw nga gugma sang aton Ginoo which is ang aton Dios nga Amay. Nagdesider siya nga ipadala ang iya bugtong anak muna si Ginoong Hesus. Kung sa diin nagsuklog siya sa tawhan nga kinaugali. Nagpakatawo siya. No? Agud nga
tubuson kita sa sala. No? Amo na nga ang rason nga nabunag siya diri, nagkari siya sa kalibutan, ginbunag siya sa mga biren. Para sa amo na nga rason. Okay, balik kita mga kabyanan. So muna nga nakabutang man no sa Ebanghelyo ni San Juan sa kapitulo 3 bersikulo 16 nga bangod nga ginahigugmagid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginpadala niya ang iya bugtong anak agud nga kung sino man ang magtuo sa iya ang hindi na mapatay kundi may kabuhi nga wala sing katapusan. So muna ang ginhimo sa aton Ginoong Dios, ang Dios nga Amay nga kung ginpadala niya ang iya nga bugtong anak para sa amo na nga misyon kag plano niya. Pag mga abyan kag mga utod kay Ginoong Hesukristo kag siguro panahon man ini no kay bangod nga bare months na sulod na kita sa bare months nga tawag nagapadulong naman kita sa bulan sa Disyembre kung sa diin amo man ina ang birth month sa aton Ginoong Hesukristo. Kung Paskwa aton ginadumdum ang iyang pagkari sa aton. Masadya kita kaya nga nagkari siya sa aton. Pero nagkari siya agud luwason kita. Hindi nga para nga may rason siya nga iya o kung may lain nga rason ang amay nga ginpadala siya diri sa kalibutan hindi amo na kundi nga ang rason niya rason niya kag ang rason kung ang rason sa mga nga Dios nga amay ginpadala siya bangod nga luyag sa Dios nga amay nga tubson niya ang katawhan gikan sa ila mga kasal-anan. No? Gani, sa una nga punto, Diyos nga nangintawo. Ang inkarnasyon nagapahayag nga Diyos gikan sa iya walay katapusan nga pagigugma sa katawhan
nagpili nga magsuklob sang tawhanon nga unod kag magpuyo sa tunga naton. No? So siling ko man sa iban nga bato nga pagtalakay nga ang atong Ginoo nagsuklob siya sang tawhanon nga unod, no? O kung tawhanon nga kinaugali. Ginpili niya ini, no? Kagikan sa gahom sang Espiritu Santo, ginbusong siya o kung ginpanamkon siya sa mahal nga birhen. Kag sang pagkabunag niya diri sa kalibutan, nagpuyo siya sa tunga naton. Kag ang pagpuyo niya, nagpakigbahin siya sa aton mga kalipay, sa aton mga adlaw-adlaw naton nga pagpangabuhi, kung anong aton sitwasyon, ang aton mga pag-antos nakahibalo siya, no? Amo na nga ang tanan hindi malipod sa iya, kag ang tanan nahibalaan niya, no? Kay bangod nga nagpakig-upod siya sa aton nga mga tawo, no? Nagpakigbahin siya kung siling lang nga nag-share siya sang iya nga pagka Diyos kag pagkatawo sa aton nga mga tinuga nga mga tawo man diri sa kalibutan, no? Gani sa ginahambal sang CCC number 460 ang pulong nangin unod agud mangin kabahin kita sang Dios no niya nga kinaugali. So mo lang niya tudlo sa aton simbahan mga kabyanan, no? Nangin unod siya, nangin tawo siya, ang aton Ginoong Hesus agud mangin kabahin kita, no? Kag siya man mangin kabahin naton sa iya Dios nun nga kinaugali. Kadua nga punto mga kabyanan, amo ni padayon na niya ha, di pa ni kadua nga punto, sorry. Paagi sa inkarnasyon, ang Dios nagsulod sa kasaysayan sang tawo nga nagpakigbahin sa aton mga ginaagihan. So dire mo nambal ko na. Ang Ginoo nagsulod sa aton mga tawo, sa aton kasaysayan, no? Sa aton history. Kag ang aton Ginoong Hesukristo nangin kabahin man sang history, no? Sang kasaysayan. Hindi nga siling wala siya, bayida sa nambal sang iban. Pero hindi malipod. Nagsulod siya sa aton. Di pa sabi masulod sa di pa bisa mga masulod ng kasaysayan, kundi sa aton nga mga tao, no? Wala man ginambal nga siling may iban nga dimensyon, no? Sala na. Kag ang iban nga mga butang tagid, no? Iban nga mga historians, kag ang iban nga mga ano man nagasulat sang libro parte sa kasaysayan, ang iban do ang ilang nga pagtratar abi no sa atong Ginoo do isa lang ka ordinaryo nga tawo, no? Nang isa sa mga masubo mga kaabyanan nga ang nga ang Ginoo na gani, ang Dios na gani nagsulod sa aton kasaysayan. Kag dason ang pagtratar naton sa iya do isa lang ka ordinaryo nga tawo. Oo, tawo siya. Pero hindi mo man hindi naton pag ibaliwala nga siya isa man ka matuod nga Dios, no? And siya pa gani naghatag sang iya kaugalingon sa aton dason ang iban do wala lang, no? So hindi na maayo, no? So amo na siya ang silingon sang una nga punto sang inkarnasyon. Sunod. Sunod nga punto si Hesukristo bilang anak sang Dios kag anak ni Maria, no? Sa inkarnasyon si Hesukristo ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo agin bunag sang Birheng Maria. Siya ang walay katapusan nga anak sang Dios kag amo man anak sang tawhanon nga Iloy. So mga kabyanan,
Si Ginoong Hesus, anak siya sang Dios. Kag anak man siya sang tawo, no? Kung makita mo dira sa mga ebanghelyo ni San Juan, ni San Marcos, ni San Lucas, kag ni San Mateo, no? Si Ginoong Hesus nagahambal, wala siya gahambal sa yaya nga ang anak sang Dios nagkari hindi. Nagambal sa ang anak sang tawo. Kay man anak man siya sang aton mahal nga birhen. Nga sino ang nagdala sa iya sa sulod sang siyam ka bulan? Ang aton mahal nga Birheng Maria, no? Pero mga kabyanan masubo amo ni may mga kauturan kita nga wala nagakilala sa aton mahal nga birhen bilang iloy sang aton Ginoo. To ato ba lang asiling naton lang ado dugin gamit lang ang mahal nga birhen, no? Mayara ako isa ka classmate sang una. Actually, ambal to sang akon man nga isa pag kakilala nga nakakilala man sa iya. Crush niya ako kuno. Oh? Pero wala ko wala ko kabatsag sa iya. Iti elementary pa man kami to. Kabalan mo, sang time nga nangin kaupod ko siya is grade 5 kami. No? Sa isa ko di ka eskwelahan di sa Lapas. No, sa suludlon, isa ka suludlon nga barangay. Di ko na lang pagyambal sa inyo ha. Kag pagka grade 6, why ko na siya naging classmate kaya alin na sa eskwelahan. Diri mangyapon sa Lapas, pero dito na sa proper sa Lapas. Kagambal niya, ibangod nga lain siya lain ning iyang sekta. Hindi siya Katoliko. Ambal niya sa ako ng rason niya. Si Maria ya, dugin gamit lang na kuno sang Ginoo. Agud nga magpakatawo ang Kristo, no? Kung silingon do blang do nagwa gali nga do surrogate mother. Ito no, ang mahal nga birhen, no? So hindi. Hindi siya masiling nga surrogate mother nga una-una pa lang daan nagkarena sa iya ang arkanghel, no? Nga anghel na si Gabriel. Nginton daan na siya magabusong sang isa ka bata nga lalaki, no? Pagpagahingalanan niya ini nga Jesus. Sa ulihi, ang mahal nga birhen naghando ngambal niya matuman sa akon ang ginsiling sang Ginoo. Munambal ya, no? So hindi naton pag-isiling ang mahal nga birhen wala sang labot sa aton Ginoong Hesus, no? Kag mayara man kita gani sa aton nga may mayara kita nga dogma. Nga tawag naton siya nga Marian dogma, on mga dogma ni Maria. Pag isa sa mga dogma ni Maria, tinatawag siya nga Theotokos, no? Isa ina siya ka Griego nga di lang ako magsala. Griego siya nga term o kung terminolohiya nga nagasiling nga ang Theotokos is God bearer o kung iloy sang Dios. No? So hindi lang gali ang aton Ginoong Hesus, anak sang Dios, kundi anak man siya sang mahal nga birhen. No? Kay bangod nga ginbunag siya paghambal yato nga huo sugod dayon ang pagbusong niya kay because sang gahom
sa lalang sang Espiritu Santo by the power of the Holy Spirit. Tungod silingon, anak siya sang walay katapusan nga Dios nga Amay. Agam man anak man siya sang isa katawhanon nga Iloy, no? So ti amo na nga tawag nga kon si Ginoong Hesus ang ginahambal nga hari sang langit kag duta, no? It is fit man nga tawgo ng iya Iloy nga reyna sang langit kag sang duta. Iti kung wala ang mahal nga birhen, wala man nakakari ang aton Ginoong Heso Kristo. Okay? So, sunod. So, ginahambal nga sa CCC number 456, ginahambal da ang sagahom sa Espiritu Santo, ginbunaag siya sang Birheng Maria kag nangintawo. Okay? So, mayara pa gani mga kabyanan nga ambal nila kuno mayara man nga mga kauturan nato no sa iban nga pagtuo. Ambal nila kuno ya hindi na kuno virgin kiti aton nga mahal nga birhen ulay wala virgin siya, ever virgin siya mo, no? Kuno ya pagbunag niya kuno sa mahal nga birhen kuno o pagbunag niya kuno sa aton Ginoong Hesus di na sa kuno virgin, no? Sala na nagambal pagid sa ibang kuno may mga utod pagid kuno ang aton Ginoong Hesus sa Iloy, sala man na. Isa ina kasayop nga pagpati mga kabyanan kaya tungod nga ang aton mahal nga birhen antes kag tapos niya ginbunaag ang aton Ginoong Hesukristo. Wala gid siya gani nakabutang na gani sa ebanghelyo wala siya gintandog sang iya bana, no? Nga nangin foster father man ni Ginoong Hesus nga si San Jose, si Joseph, no? Wala siya gintandog. Tugtog nga nabunag niya ang manluluwas. Wala. O yan natandog ang aton mga nga birhen kay because nga nabalaan sang mahal sang ni San Jose nang iya asawa isa ka putli, no? Putli nga babayi, no? So amo na kag siya ang tagdala sang manluluwas. Okay? So amo na siya mga kabyanan. Ang ginahambal da, no? Hindi ko abi makita. Dahil lang ida, may panong panay mga kabyanan. Dahil lang gad. Okay. Ari na. Okay, mga kabyanan, makita niyo ginbag-o ko lang ang layout kay hindi ko abi maano ang word sa baba kaya tabunan sang tinagaabi nga live, no? Inahambal da nga ang pag-isa may katatlo nga punto na ini mga kabyanan na ang pag-isa sang Dios nun kag tawhanon nga mga kinaugali ibalik ko na mga kabyanan.
Sa inkarnasyon ang Diyos nun nga kinaugali sang anak sang Dios ang nag-isa sa tawhan nga kinaugali sa persona ni Hesukristo. Siya ang hindi lamang kinaandan nga tawo, apang ikaduha nga persona sang Santissima Trinidad nga nagsuklob sang tawhanon nga kinaugali. No? Subot silingon mga kabiyanan, sa incarnation pa lang kung sa inkarnasyon natabo nang yatawag nga hypostatic union sang persona sang aton Ginoong Hesukristo. Subot silingon mga kaabyanan, hindi lang naton pag itratar ang aton Ginoong Hesukristo nga isa lamang ka kinaandan nga tawo, no? Nga wala singgahom. Kay kung nga wala siya singgahom nga ang makita naton sa aton sa mga ebanghelyo, no? Sang apat ka mga ebanghelista nga sanday Mateo, Marcos, Lucas kag Juan nga makabuhi sa gani patay, makapakaon siya sang 5,000, may mga milagro siya nga nahimo, ginpatindog niya ang piang, ginayo niya ang aroon, no? Kag hindi ba naton pwede, no? Kag isa man kasayop nga nga tratahon naton o kung itratar naton ang aton Ginoong Hesukristo, nga isa man ka Dios lang, kati nga makita man naton sa mga ebanghelyo nga naghibi siya sa nabal-an niya nga ang iya nga abyan nga si Lazaro nag ano ni napatay, no? Kag isa pa gid inang gingutom siya, ginkapoy siya, ginuhaw siya, no? Pag nakabatsag sa sang kasakit, sang gin sa puti siya o kung gin kastigo siya sa mga soldado nga Romanhon, sang gintugyan siya sang mga ini, gintugyan siya sang mga Pariseo sa kay ano, sa kay Pilato. Antes siya lansang sa krus. No? Kay but silingon mga kabyanan, hindi lang nga isa lang ka kinaugali ang aton lang tawon. Kundi nga duha, ang duha ka kinaugali nag-isa. Amo na siya may ara kita sa aton simbahan. Kag ang simbahan mismo ginagatudlo sa aton nga may ara sa nga tawag nga hypostatic union ang aton Ginoong Hesukristo. No? Sunod, gani nga sa makita naton sa okay mga kabyanan, balik kita. So nasiling ko na nga sa CCC 461, no? Ang anak sang Dios nagsuklob sang tawhan nga kinaugali agud nga maluwas kita. So muna ang ano ang rason, no, nga naluwas kita ang mga tawo. Kag gusto ko lang ipalabot sa inyo mga kabyanan ha. Ginluwas na kita sa aton Ginoong Hesukristo. Ang aton na lang obrahon is
magtuo kita sa iya, magtuo kita sa iya, sundo naton kung ano ang iya nga iya nga ginahambal, ang iya gintudlo sa aton, ang iya ehemplo. Pagamo man ang iglesia o kung ang simbahan nga gintukod niya diri sa duta. Amo na ang aton nga sundon, no? Ang aton na lang buhaton. Ano ba silingon sina? Isa lang na ang mga kabyanan ka ano, isa lang na ka summarize nga words must be or be a practicing Catholic. Dapat nagapractice kita bilang isa ka Katoliko. Hindi lang Katoliko sa hambal, hindi lang Katoliko sa sugid-sugid, kundi Katoliko sa hambal kag sa buhat. Mao na bot silingon mga kabyanan, no? So sunod, hmm, in-adjust ko naman kay di ko nga makita mo. Ikapat nga nga punto mga kabyanan nga amo ang rason sang inkarnasyon. No? So kaya hambal dira nga ang inkarnasyon may yara sang makaluluwas nga rason. No? Si Jesucristo nang intawo agud luwason kita gikan sa sala kag ipahauli kita sa Dios. Iya ini ginhimo pagi sa iya kabuhi, mga pagtudlo, kamatayon sa krus, kag pagkabanhaw. Ang muna ang ikaapat nga punto, no? Ang nakaginahambal ko na, no? Ang inkarnasyon nahimo ina bangod nga may plano ang Dios sa katawhan. Kag ina amo nga ginpadala niya ang iya anak nga si Hesukristo agud nga luwason kita, no, sa kasalanan naton kag ipahauli kita o kung ipa-reconcile kita sa Dios nga Amay, no? Kag iya ini ginhimo, no? Antes siya nga gindakop kag kastigo, no? Amo na nga hambal ko na kagina pangwali siya, nagpanabog siya sa mga yawa, nagpangayos siya sa mga masakiton, sa mga nagabalatian, pag naghimo siya sa mga milagro, mga kabyanan. Nagamuman nga nagpanudlo man siya, no? May mga palanggiran siya, mga parables kung sa English pa nga iya nga ginwali sa mga tawo, no? Kag ina masarang naton makita sa balaan nga kasulatan. Kag ang iya pagkamatay sa krus para lang sa aton nga mga katawhan, no? Kagamuman ang iya nga pagkabanhaw. May tigintagna yan lang ng tagna na daan. Antes siya nga nagantos kag napatay. Nga nagambal sa gani siya mga apostoles ang anak sang tawo ikatugyan sa mga pangulo nga mga pare o sa mga manunudlo sa kasuguan kag ang mga iniman ang magatugyan sa anak sang tawo sa mga Romanhon, no? Sa gahom sang tawo pag siya ang magaantos, magakasakit, mapatay, ug sa ikatlong adlaw siya ang mabanhaw. Amo nang iya nga ginhambal sa iyang mga apostoles.
O balik kita mga kabyanan. So hambal gani sang aton nga katisismo no sa number 457, ang pulong nangin unod para sa aton agudluwason kita paagi sa pagpahauli sa Dios. So mo nang iya nga nga tudlo sa aton simbahan. So idugang ko lang ni mga kabyanan ha. Ang inkarnasyon nagapahayag sang madalom nga pagigugma sang Dios para sa katawhan. Nga siya nagpaubos sang iya kaugalingon agud nga mangin kabahin siya sa aton. Agi sa inkarnasyon, si Jesus ang hindi lamang nagpahayag sang naturalesa kung kinaugali sang Dios kag sang iya nga kabubuton, apang ang iniman ang nagahatag sa aton sang oportunidad sa pagpakigbahin sa Dios nun nga pangabuhi. Ini ang paagi sa iya tawhanon nga kinaugali nga si Jesus ang tubos sa aton pag imbitar sa aton sa isa ka relasyon sa Dios. Munang ginahambal sang simbahan na mga kabiyanan kag mga utod ko kay Ginoong Hesukristo. Ang misteryo sang inkarnasyon amo ang sentro sang Kristiyano nga pagtuo. Kag ang ini tawag gina-highlight kay ini mga kabiyanan ang pinasahi kag ekstraordinaryo nga kinaugali ni Hesukristo bilang Diyos nun kag bilang tawhanon. Amo na siya mga kabyanan ang ginatudlo no sa aton simbahan. So mga kabyanan, sisiling ko na, gusto ko lang gid nga i-recap no. Kag tagaan sa konklusyon nga ini. Ang incarnation o ng inkarnasyon mga kabyanan, isa ini siya sa mga dogma, mga doktrina sa aton simbahan kasi ang aton pagtuo na hindi basta-basta no. Kag makabig na to nga ini isa ka regalo sang Ginoo sa aton no, agud hangpon nga agin padala niya ang iya anak, ang iya bugtong anak sa aton nga mga katawhan. Kag kabay kun tani nga sa maabot sini nga Paskwa sa sini nga tuig 2023 no, sa kaadlawan sa aton Ginoo, aton man nga madumduman kun tani, madumduman lang tani nga hindi lamang nagkari ang aton Ginoong Hesus sa iban nga rason, kundi ang solomente nga rason niya. Kag kita man naton gani sa mga ebanghelyo nga ang ginatuman niya amo lamang ang ginasugo sang nagpadala sa iya. Kag sinong nagpadala sa iya? Amo ang Dios nga Amay. Wala siya nagahimo o kung desisyon sang iya kaugalingon sa iya lang. Kundi nga ang ginatuman niya amo ang nagpadala sa iya. Ngani aton man nga lantawon sa aton mga kaugalingon mga kabyanan. Kaya ako utod lang gid no. Kung Paskwa, oo,
masiling naton dapat magkasadya kita kay bangod nga ini kaadlawan sa aton Ginoo. Pero wala gid ako siling nagapaano gid ako sa material nga mga bagay o sa mga sadya-sadya. Kay mga kabyanan, ang Pasko binangin materialismo na kita eh, no? Ang pag-abot sa aton Ginoo do na sentro na sa materialize iban gani si kay Santa Claus, no? Hindi, the true essence of Christmas is Jesus. Ang matuod-tuod nga sentro sang Pasko amo si Hesukristo, no? Hindi ang mga pagkaon nga nahanda naton nga aton handaan sa Noche Buena, hindi ang mga regalo nga aton mabaton, kundi kundi nga aton dumdumon ang aton Ginoong Hesukristo. Di bala, kung nag-a-attend ka mo sa misa santungang gabi isang pagkatawo, no? Makita dira sa no nga sa kay Ebanghelyo ni San Mateo nga ang aton Ginoo ginbun-ag sa isa ka pasungan. Di ano bala ang nga tawag sa una nga pasungan? Pasungan bali shelter lang sa mga sapat. Di ano bala ang baho sa mga sapat, di ba? Di baho. So anong asahan mo? But silingon, ang Ginoo ngambal gani diri sa kabag-o lang pan ko nga nagpaubos siya. Kagamo gid man ang ginhimo niya. Nga wala siya ya nagpabunag sa dito sa palasyo, sa hotel, no? Nga pagbunag niya may gold, may pilak, wala. Nagpakatawo siya dito sa isa ka pasungan, sa isa ka pobre nga pasungan. Ngani mangin isa man ini ka kapanghangkat sa aton nga aton Ginoo wala nagpakatawo sa malahalon nga pamaagi kundi sa kubos nga pamaagi, no? Agud amo na nga para mahangpan naton nga ang ginhimo ya sa to para ato sa mga ako na sa akon. Siyempre man guided man sa pag-interpret sang simbahan sa katesismo man ni naton kay balaan niya madamo sa aton diri ang pigado, imol, wala-wala sa kabuhi. Gamay lang ang may sarang, may kaya, mga manggaranong. Ngani ginpili niya ang pasungan nga nagapakita nga oo Diyos siya pero ginpili niya nga magpakaubos para sa aton nga mga makasasala aton nga mga tao. Wala siya mga kabyanan. Ang essence o kung ang matuod-tuod gid na inkarnasyon o incarnation. Ngani napasalamatan man nato ang mahal nga birhen kay kung bangod wala sa iya, wala man kita sang manunubos subong. No? Kung wala siya naghambal nga oo, wala man kita. And I don't know lang kung nang hindi siya anong matabo sa aton. So, what silingon, maalam gid ang mahal nga Diyos sa pagpili, no? Sa kay balan mo mera pagid na suno pa to sa simbahan na gusto ko lang i-impart sa inyo. Ang aton ang mahal nga birhen isang una be amo niyo. Ang una sa daan ni kasugtanan.
May ara sila nga tawag nga kaban sang kasugtanan, the Ark of the Covenant. Pag sa Ark of the Covenant nga ina nakasulod dira ang Ten Commandments. Okay? Ten Commandments. Now karon may comparison. Ato ya amo to ya ang sa para sa daan ng kasugtanan ng ginambal ko bagulang. Sa bag-o naman nga kasugtanan, ang Ark of the Covenant amo si Maria ang aton mga birhen. Kag ang Ten Commandments amo ang aton Ginoong Hesus Kristo. Okay? So mga kabyanan, amo ina no? Ang nga tawag nga comparison, no? Pero sige lang, kung kaluoyan kita sa mahal nga Dios sa masunod pagid no naton nga mga pagtalakay. Siguro ang malaba-laba pa ang aton nga pagkatalakayon diri sa ikaduha nga bahin sang nagatuo ako, no? Kay makita ninyo, glimpse ko lang ha. May part 4 pa kita. Kasunod pa kita, may ara pa kita sang part 5. Ay, because gusto ko i-detalye sa inyo, mga kabyanan, kung ano ang ginatawag nga sisining aton nga tawag nga katesismo. Kani mga kabyanan, diri lang kita anay hasta ha. Kag madamo gid nga salamat sa inyo gid nga pag suporta, no? Bisan sa paagi lang sa pag-like, sa pag-react, sa pag-comment, no? Kag sa paglantaw lang diri sa aton nga magamay nga ministeryo diri sa social media. Kag ako si admin ninyo, no? Kag nagapasalamat gid ako sa inyo sa inyo nga pagpamati kag paglantaw. So, dili lang kita anay hasta kag tapuson naton ini sa aton nga malipot lang na pagpangamuyo. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amay namon, ngayara ka sa mga langit, pagdayaw ng imong ngalan, mabot sa amo ng imong ginharian, matuman ng imong pagbuot, diri sa duta silinsang sa langit. Matagan mo kami niyan, si kanon namon sa matagadlaw, upatawaron mo kami sa mga sala namon, sila nga ginapatawad namon ng mga nakasala sa amon, nadili mo kami padaog sa panuray, alwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, napuno kasing grasya ang Ginoo yara sa imo, nadayaw kalabis mga babae nga tanan, pag nadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisen Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, yan ka sa oras sa amot ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, subong sa ginsuguran karon sa gihapon, mga tuig sa mga katugang nga tanan, kabay pa. Pangalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Panumdum ko lang mga kabyanan sa masunod nga sa maabot nga Miyerkules nga adlaw, duha-duha pa kita kung maka-live kita o kung hindi. Kay because nga may mga ginapa-obra diri sa sulod sang balay ang akon Iloy kag siguro di lang ko ka kung makasigi kita kung madayon kita sa aton nga isa pagid ka programa diri sa aton magamay nga ministeryo ang Hiligaynon Catholic Bible Reading. So ang kung pangamuyo nyo lang tani nga maka-live kita kag maka-upload naman kita sa bago nga
video. Dahil lang gid mga kabyanan ha. So mga kabyanan, nagahingyo gid ako sa inyo, kag nagaayo gid ako sa inyo nga ipangamuyo nyo lang ang makabay nga maka-live kita sa maabot ng Miyerkules nga adlaw, no? Kag tubtob na lang kita diri mga kabyanan. Salamat gid sa liwat para sa Dios kag para sa simbahan, Pro Deo et Ecclesia. Sa ngalan sang Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.